ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon na Radio Philippine Standard Time las 9:46. All units, this is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Ocho minutos nakaligas at na alas 9, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi na naman. Sa atos rin mga kaaksyon dire sa Maya, Surat sa Bacolod, Bogos, nga Negros Occidental, Luzon, Visayas, Mindanao. Din man ka mga bahin sang kalibutan basta mabatian. Kagmalabutan sang signal sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Welcome na welcome sa isa naman ka presentasyon sa inyo sa rin nga palatuntunan. Lunes tub-tub, Sabado, Aksyon Night Patrol. Alas 9:30, tub-tub alas 11 sang gabi. Mga isa oras kag 30 minutos. Kapag balbal naman natin sa mga nagapanguna nagabaga nga mga balita, impormasyon, on-the-spot reports, mahimo malabayan sa atos sa rin mga Aksyon Unit Reporters, atos sa rin mga Aksyon Unit Correspondents, nga naka-alerto na sa mga tanihon. Sila sinita sa tagsa ka mga areas of assignments. Yari kita sa Martes nga papangalagad, ikaduwang nga Martes
sa bulan sa Abril, pitsa 13 na sa tuwig 2021. Basta gani Martes, inyo ka-aksyon nga pangalagad rin sa sari nga palatunturan Aksyon Night Patrol. Pero buwas Miyerkules, extended ang ato sari nga pagpangalagad. Kagod man sang importante pang ginahikutar sang regular nga anchorman Aksyon Eric Magbanwa. Sa sunod nga simana nyo pa siya mamatian. Nakabalik sa sari nga palatuntunan. 50 minutos nakaligid sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amos na ato sari nga mga ka-aksyon nga ari diri sa may downtown area. Oy sa sunod sa nga Bacolod 11 p.m. Dugay-dugay mga ka-aksyon mag-aumpisa na ang implementasyon sa curfew hours. As is gihapon ha. 11 p.m. to 4 a.m. gihapon ang curfew hours sa sunod sa nga Bacolod. Ang ginasiling mga ka-aksyon nga pag-umbisa sa curfew hours nga alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon sa gwa o kon outside Bacolod inaiya. Ang sunod sa Bacolod nag-umbisa ang curfew alas 11 sang gabi. Kaya kadamo sige hapon sa mga nagapinamangkot sa social media. Kaya kadamo sige hapon sa nagpating ang curfew alas 8 sa Bacolod City. No, hindi. Alas 11 nag-aumpisa ang curfew sa Bacolod City. Ang alas 8 sa nasiling tara, dito niya gina-implementar sa iban nga banwa kag syudad sa gwa sang syudad sa Bacolod. Ato sa mga aksyon unit reporters, ato sa mga patrol, aksyon Dale Salazar. Siya na magtalos kay aksyon John Diaz. Upod man dara si aksyon Nixon Tahom. Damo-damo sa mga balitang ila sa rigin na respondihan, ila sa rigin kantuan. Pabalik kaya sa hapon tub-tub sobong nga kagabihon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovoya aton katuwang diri sa technical control. Aksyon Elmar Madera with aksyon J. Akon aksyon na El Ray Dutilios. Information Technology akon IT expert. Samahin naman sa mga balita nasional, balita international. Ano man gasahi sa balita basta apektado ang taran di mga bahin sa kalibutan. Sa ato sa nga News Center Action and Defensor. Damo-damo sa rasilintara sa mga balita nga dapat nato sa pagtutukan sa sabonggoyd nga law o sa mga nagabonitor temprano pa sa ato sa nga live stream. Naka-log-in na sa YouTube Live sa nga Diwa Easy Action Radio Bacolod. Salamat in advance, salamat. Dugay-dugay ak naalis na kamuna dugay-dugay. Gantagid na sa nga tiyempo. Ang ato sa mga ka-aksyon nga wala sang kataka nga nag-monitor gauge sa masabi sa taran-taran nga mga palatunturan, taran-taran nga mga balita nga ginabantayan nila diri sa Action Radio Bacolod, pati na ang mga dramas. Salamat gid. Amo ni sila ang rason kon nga ang Diwa Easy Action Radio Bacolod damlag lang. Deklarar, kilala sa nga Nielsen bilang number 1 AM station sa Negros Occidental, Bacolod City. Sa ila sa ding latest labing ulihing survey. 53 minutos nakaligid sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa luwan tarang ato sa mga Pangulong dinalan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pila sa mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan, ato sa nga mga Pangulong dinalan sa bahin sa balita lokal. Ang balita sa COVID-19, ang sunod sa Bacolod nakalista na naman sa nga 32 ka bag-o nga kaso sa COVID-19. Kagaduha ang nagdugang napatay. Amaning sige-sige nga bad news.
Bad news ni para sa mga bakulod nun. Bad news ni para sa aton nga mga bakulod nun. Ang nagpalala sang sitwasyon amo ang paggalaton-laton sang kagaw. Adri lamang sa sunod sa bakulod sa 32 ka bag-o nga kaso. 29 diriho ang local transmission. Ang tatlo mga ROF o kon mga returning overseas sa Filipinos. Di sa Bacolod City, kabugosan nga kaso arana sa 6,489. Ang aktibo subong o kon kadamuon sa mga tao. Ang ilas siling nga lawas may kagaw nga corona 486. Damo-damo ini mga kakson. Standby ka mo sa ato sa mga ka-aksyon na may gana follow up kita nga fire call. May itarespondihan ang ato sa mga firefighting units sa isa ka lugar dari sa may syudad sa Bacolod. Sa probinsya nga level kon na COVID-19 na paghahambalan sa probinsya ini nga hugada. As of April 13, 2021, ang aktibo nga kaso ara na sa 1,552. Grabe nga pagbutyog mo. 1,572. Ang mga nagkalamatay kabugosan iniha 238 mga kakson. Ikabugosan nga kaso 7,142. Ang recoveries. Ang kabugosan nga kaso naman niya 8,952. Pero ang nag-alalayo 7,142. Amo na nga may nabilin aktibo. Amo ning 1,532. Ang pinakapag-on gihapon din pantapat. Among pangamuyo, kaduang bakuna, ang pagtuma naton sa health kaga safety protocols, kagopdan sa nga pagpasensya kung hindi ka magpasensya, basi kung maghala ka na pataka, bla, pawala, way ka na sunod sa health protocol. Ano daw siguro, basi kung kantuan ka sang pulis bala kung otoridad, kaga pakdulon, kaga sabayon. Isa ka daan sa kinalantaw din ang rason kung nga ang nagdamo naman ng kaso ng COVID-19 diri sa ato sa nga lugar, agad man sa damo nga mga nagkapinasaway. Sa saring dalagan sang kaso magkakson, di problema kag panaligban sa gihapon sa ato sa gobyerno kung paano ini matap na. Daway naman gani sa may naduduman pakaiban mo nga tikang di bilang ato sa gobyerno. Halos taran daw nahimo naman taran. Nagbaralagtik ng utok. Asang iba nato sa mga ka-aksyon. Alag ka paminsar kung narugid bala ang pinakapag-ondring solusyon kung pantapat kung sa mga Tagalog pa mag-aksyon. Ano ba talaga to, kuya? Ano ba talaga, kuya? Ano ba yan? Ay ho. Anong pinakamainam na gamot para si COVID-19 makalimot sa pungsod at magbabay na sa pungsod sa Pilipinas. Ano ba ganyan ba sa nga balita sa bahin sa lokal na maunot na mag-aksyon may fire call? Okay, natin marano pa yan may aras ang sunog ganyan nagluntad. Sa mga gabi dito sa area sang barangay Tabaran, Bagos City. Pero wagid man sang dako nga kahalitan kapati kita. Kay samtang proseda nga to sa nga patrol, nagasugatan nila nga pabalik na. Ang mga nag-responder nga bombero puruti sabong nga materi-on, mayara sa isa pa kita nga follow up dili sa may Bacolod City. May bypass operations man. Illegal drug bypass operations naman sa isa ka lugar dili sa Bacolod City. Agi na follow up man subong sa atos sa nga patrol with Action Dale Salazar. 959-959 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba ganyan ba sa nga balita dari sa bahin sa balita lokal? Iniliwat ko rin nga manuhon kay nasa Action Reports after the edition. Namuno ko na ni. Pero liwat na rin nga manuhon bla kay tabo subong sang nakakuha atensyon sang saring balita ni mga ka-aksyon. Ining pagpangutod sang dalagko nga puno sang kahoy. Sa kilid sang dalan Araneta, daraspiak sang dalan daan blang airport ho. Sa Singkang Bacolod,
talk of the town. Mo sa kong sentro ini sang ginahambalan nga topiko. Amat-amat na gani nga naga-intra subong. Pati mga chismosa kag chismoso mo. Samta nagalawig ang mga inura sa mga adlaw. Nagadamo man sang nagapartisipar sa pagbayluhan ay isang opinion sa social media. Alabi na sa Facebook, sa FB mga kaakson. Mayara nga nagasinabtanay na mo. Mayara gani nga nagapangutos na. Kag no may maninda kag manapungol na. May nagapamuyayaw pa. Mayara man gani nga kung basahon mo yung isa nga mensahe. Kaway man anay nagapangirang-gira. Kag wayanay nagpanabi-dabi bla. Dayon niya ka burak kag wakal. May pila ka mga grupo man. O kung tawag gen punteriya sang akusasyon. Amo ning ginmuno naton ha. Amo nang yaran naton sa social media eh. Sa laktod nga sugilanon makakson ini nga issue sa mga matamat ginafistehan ang generalisan dire kun nga ginpangutod gid bala may nagakaigo ini nga permiso sa concern nga ahensya sa gobyerno. May rason bala nga dapat gid man pang-utdon. Tiyempo gid bala nga utdon. Subong ini mga kaaksyon bisan grabe pa kapaang sang kainiton. Pinalamang ini sa mga ginadiskusyonan subong ho. Pero nga naglabot gis punto may ara ay hansang proseso nga wala masunod o kon matuman. Kung basihan ining dalan mga kaaksyon, di ba kabig ining national highway mo? Doa malang ang lagba nga natural highways diri sa Bacolod City mga kaakson. Amo ning dalan sang Aranata ang dalan sang Lacson kay Aranata isa na sa pinakamalaba nga highway sa Bacolod City. Di Komo Nacional ang masabi nagahimo dira sang anuman nga aktibidad para sabi pagkayo sang dalan, pagpananom, pagpaninlo kag pagbutang dira sang proyekto. Ara gid ya permeng DPWH di bla. Amo nang may dako nga papel da. Pero nga agin palibutan sang madamo nga palamangkutanon. Ang mga tao kung kuisa hindi man mabasol la. Kaya unabes ang lugar na andan na sa ila sa nga panulukan bla. Nga damo sang kahoy, mabugnaw. Pero nagligad lamang nga adlaw, gulpi lang nga naghawan. Tinlo man lang tawon. Pero na putsan, pinutos ang madamo nga question. Kag pagkamalaot sa pilas sa mga persona. Pero mayara ako sa report ka naton nga mayara sa resolution ginpasar din sa ngudiang panunsod sa sunod sang Bacolod. Nagligad nga 2020 sang 2020 nga bulyada na ni ang COVID-19 nga kaso dali sa Bacolod City. Kiuso na ito magkakson ang Zoom teleconference. Ang report ka naton sa di mayara maginpasar nga resolution ang ato sa nga sunod resolution of no objection. Ang ginatawag nga runo sa sading kuha, pagkakas, pag-utod sang native nga kahoy. Basta sigurado nga maapektuhan siya. Inang kaapektuhan bala sang infrastructure projects sang DPWH 2020 DPWH infrastructure projects. Kung resolution sang sunod ang ato sa nga basihan, pwede nga utdon, pwede nga kakason. Porte wala ton tani magkakson na makahambal dari nga otoridad gida, makahambal dari nga maka-explicar bla, makabatang opisyal natos gobyerno. Kay boss, masige-sige ni ang sinab tanay kag diskusyon social media daw. Sang saring may litrato pangadaan nga naka-apid. Litrato sang daan nga itsura sang saring lugar, kag litrato sang subong nga napangutod ng dalagko ang magkahoy dala sa kilid sang National Highway. Sige lang, bantayan tala niya. Ano pa ganyan sa rin balita sa bahin sang lokal? Usapang SAP. Ibang tawag to, SAP-SAP. Hindi social amelioration program niya. Abi nyo nadula ng isyu angot sa kinapatihan. Anomalia. Wala pa naman sang na-convict sa saring kaso, sa mga pasakasang kaso. Mana nga ginapatihan, ginaaligar pa lang. Nga anomalia mga kaakson.
na ginhimo sang pila ka mga opisyal sa barangay, empleyado sa barangay o kontawo persona nga may angot sa barangay sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang SAP. Abi nyo natapos na, wala pa. Agpiho nga magalawig pa ini. Akay tuman pagkadamo makakson sa mga sadtogin akusahan. Ka ang kalabanan dumduman guro naging pang suspender na gani. Sa sulod sa 6 ka bulan na kuntunga sa tuig. Ang kalabanan na suspender natapos ng ila sa nga suspensyon. Balik sa pagserbisyo sa ila sa nga barangay. Pero ang kaso, sige niya ang wala pa sang pinal nga na desisyonan. Kung sa mga kanal pa, kung sa mga sapa pa, kung sa mga suba pa. Sige, panidaloy ang sang tubig, way pa nagmala. May ara na gani nga ginpanaugan mo, ginpapanaugan, asang mandamiento di arresto, warrant of arrest. Agti subong report nga nabato naton di napilitan nga magsungka sa mga kapulisan. Ang balita may kantanan sa di, pagi sa ato sa nga patrol with Action Day Salazar kay na nabatian man sa Action Farming Line. Ang niya sa nga pag-report sa balita mga ka-action. Una man nga nabatian diri sa Action Radio Bacolod, may duha ka taga-barangay Fili sa Bacolod. Isa purok president, isa liaison officer. Kalakip sila sa mga ginkasuhan bangod sa aligasyon pala niya ha. Why iniga kahulugan na nakasala na man sila kay kung proseso sang pagpasaka sang kaso ang hambalan, dugay-dugay pa na ang proseso mga ka-aksyon. Ginaagi na paagi siya na tuwag nga due process. Hindi ka pwede nga manglaktod. Ang balita mga ka-aksyon, ining duha nga taga-kabarangay Feliz sa Bacolod, ginkasuhan nila sila bangod sa ginaaligar. Hindi bala insakto, hindi amo nga paghatag sa ayuda nga kwarta sa idalom sang SAP. Ang balita nga nagsungka ni sila sa mga kapulisan. Kaya nabalaan man nila nga may ara sila sang warrant of arrest. Ang pulis na muna nagserbe sang warrant of arrest mga ka-aksyon. Ang kaso, pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Permita ni mapatian kung opisyal sa gobyerno ang ginapasakaan sang kaso. Nagligad lang nga Marso 4, ginisyo sang Huwes sa Bacolod City ang warrant of arrest. Ang piyansa, sus argoy. Tuman gali kasakit sa bulsa ang piyansas ni. Kung naman yung kaso nga lukduhon at tuwangon mo. Garabi ka nako nga kantidad ni. Bagod nagalabot mga ka-aksyon sa 630,000 ka pesos kada isa. But sa ringon te sobra ito nga sa milyon pesos ang piyansa ni. Kada isa. Di kung ikaw nga ang pangabuhi mo ginasakto-sakto mo malang imo sa ring ginaganar. Di ka makuha ni sobra ito nga sa milyon man nga piyansa man. Di kung makabayad ka sa saring piyansa makakson, di pwede ka mahilway temporaryo. Pero kung hindi gani, wala na sang iban kangatupan kundi prisuhan. Ang siling sang hepe sa nga Police Station 10 man ang Filisa area sang Police Station 10 mo. Ang hepe sa mong si Captain Armelin Vargas. Ang malya nagsungka ang duha bangod luyag nila. Ipabalo nga sila ang nagaplano na sila ang magatingwa sa pag-file sang motion. Ang tuyo sa motion para ayoon ang korte. Akon pwede mapanubo-nubuan man ang karakoon sang piyansa. Tugid man no, makin mo kudako-dako sang piyansa ni. Pila kabilog karabaw, kung may karabaw kas ni, pila kabilog karabaw baligya mo ni. Ang karabaw sa mong tapilang presyo, tag 30,000, dako-dako dara. 630,000. Ayo, ubos ng propiedad mo gamon prestada ni mo. Ang pabangkot na rin makakson nga wala pas ang sabat. Ayhan paboran sang korte panalit ka sila ang mag-sumeter giman magpasa giman sang motion. Hindi lamang ining duha ha, ang nalakip sa ning akusasyon ni bangod pati ang barangay secretary
Ginpapanaugan man sang warrant o arrest o galing una lang to saya nga nakapiyansa. Makapiyansa ka temporaryo malang kahiluwayan mo. Sige na nga kaso sa bahin sang korte. Ang ginalinan sang kaso ni basi lipat ka mo. Nagalawig man ang pila ka bulan mga kakson nga nagipos ni balita ang usasap ni mo. Ang latest to, tiyan mo tong pagtapos na sang 6 ka bulan nga suspensyon sa mga gisuspender nga mga barangay kapitan Lao 89 Lakbilog to sa Bogos nga Pungsod, Pilipinas. Tinatapos na ito balik sila anay temporaryo man. Kaya sige-sige pa ng ilan sa nagkaso. Ang ginalinan sang kaso ay inimang sa barangay Felesa, may 7 ni ka mga tinuga, 7 ini ka mga tagareklamo, lunsay sila benepisyaryo sang siningsap mga kaakson. Una nga nagabaton sila sang 6,000 pesos nga sap. O sa lingon na daho ginilaya ang 6,000 pesos ti okay na tani kaya magiba ng kantidad mo sa aton diri sa Western Visayas 6,000 pesos giban dapat ang batunon. Pero sang ulihi mga kaakson sunod sa sinintang reklamo ni sunod sa ilan ginbawi tanang 4,000 ang nabilin katiting na lang mga 2,000. Ano natabo ni man? Magic. Imbes 6,000 nag 2,000 na lang. Gin-explicar man kuno sa sining 7 ka mga tagareklamo. Ginpathag man sila na ang ginbuhin nga 4,000 pesos kada isa sa ila. Ang usaron para ipanagtao kung tunga-tungaon kuno sa mga tao na wala malakip sa listahan sa mga benepisyaryo sang SAP. Magid marumduman nga may ara sa dapat sundon proseso Ang para kayuan dapat yatag kayuan bilog kag hindi pagbuinan. Amo man kay Pedro, amo man kay Maria. Grabe no. Anong nadangatan nyo? Hindi nami. Report! Kibot ka mo, Aksyon Flash Report ay. Kaya may Flash Report nato sa nga patrol. Iban ka pa ito yung sa Saporari Flash Report ho. Ang ginmonotara ko lang illegal drug bypass operations na naman dari sa Bacolod City sa patrol with Action Dale Salazar. Action Dale, paskamin. Action, Mar, nag-report kita live dito sa may first road, no? Sa may barangay Pakuling, syudad sa Bacolod. Lapitan ni Action, Mar, sa may Bangga, Cory, sa drug bypass operation. Ang ginapatigay dito sa atong sining operatiba. Regional Drug Enforcement Team or Unit Action Mars at sining mga tinion. So, subong makita rin nato no, sa lugar sa operation nga duwa diri ka mga lalaki no lunsay legal ang mga edad ang nadakpan sining bypass operation kung makita Action Mars aton sining litrato ang ginsend sakay ni sila sa duwa ka mga motorsiklo no duwa ka mga motorsiklo kag amunik no na confirm and positive ang pagbaligya nila sang suspected shabu sa police posture fire Action Mars. Sa initial natin din information from Team Suliman from RDEU at 20,000 pesos ang balor sang suspected shabu nga nabakal sang kapulisan Action Mars. At sining mga tinion, hindi pa ginabi maka-Facebook live Action Mars since may ginahulat pa mga barangay official sa kag ila pa no iga inventory ining mga na-recover nga mga items sining duwa ka mga nagkaladakpan ang motor nga gingamit automatic na Action Mars no scooter no ang duwa diri ka mga lalaki ara lang sa higad sang dalan nagahulat man nga usisaon ang ila sini nga mga gamit Action Mars kag gin-cordon naman ang ini area ang bypass operation cover sang barangay Pakuling. Kung halin ikaw sa may Bangga, Cory, going Handumanan, Action Mardo, Pentevilla, subdivision na hindi ko magsala. First road, barangay Pakuling, syudad sang Bacolod. Sa sininga mga tinan Action Mar, about to open ang atong sininga operatiba ang mga gamit sining duwa ka mga lalaki nga nadakpan sa drug bypass operation nga sakay no sa scooter or motorsiklo ang kada isa sa ila sang natabo ining transaction sa operatiba sang RDEU no so 20,000 pesos ang balor sa suspected siya bungagin balor ang inpaligya no or ang bypass item by Action Mars sa suspected siya so dugay-dugay ato ni may baluan kung tilagid ang balor kag additional nga mga recoveries sang operatiba sang RDEU
kag ang bahin man o sining duha ka mga suspect kinadakpan sa sining drug by bus. Dahil? Yes, Mar. But sa lingon sa dalan na tabong transaksyon? Ligid lamang sa dalan, no? Sa dalan lang, oh. Kilos ang Dumduman ko sa Bago City ba? Kamotor man to? Oo. By Muna bus. check natin kung wala related ni or sino ano ang sa likod sini ko anong ila sining mga source instruction Mar. Sining duwa taga Bacolod man ko na amo pa ni ang check naton nga mga duda nga mga information sa aton sining operatiba sa sini nga mga tinion action Mar. Dito ba madapanumpali kita. Earlier may fire ko sa is ng area pero fire out naman. Mo pa na ang i-check natin pero fire out na action Mara. So, flash report direct diri sa may bypass operation sa Barangay Tacoling ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Dua naman ka mga persona nga sakay sa motorsiklo, may tagsa sila ka mga motorsiklo, mga ka-aksyon, gindaras aksyon sa pulis. By bus operations, gingamit ka kwarta balor 20,000 ka pesos. Ibalaon ta pa mga ka-aksyon kung balang 20,000 ang gingamit ni nga bust money para sa isa lamang ini katinuga o kung basi kung tag 10,000 sila bala. Dua sila gindungan transaksyon. Kaya mag 20,000 magka-aksyon, damo-damo naman nga sahi sang sabuni. Damo-damo naman sa mga kalibutaw nga magbuludlo sini. So 20,000 gingamit pala na ha. I-check pa ni aksyon na Dale Salazar. Dugay-dugay magka-aksyon. Kaya gina-inventaryo na sa atos sa mga autoridad. Sa mga miyembro katapos ang Regional Drug Enforcement Unit. Ang mga recoveries kumayara ginman. Sa sining duha ka mga tinuga, duha ka mga persona. Ginreport niya taga Barangay Taguling Surat sa Bacolod man nga nadakpan sa bypass operation sa First Road, Barangay Taguling, Bacolod City. Ala, may na ka mga panumdom sa epekto sa bang COVID-19. Ang ginapanumdom kung paano makaganan siya agad sa pabaligya sa illegal nga droga. Sige, hulaton taro ka naman pagpadumalik sa atos sa nga patrol with action Dale Salazar. Balikan ta atos sa pila ka mga ginmuno nga mga balita. Kaya mo tong SAP mga kakson. Ining SAP mga kakson, ang kay balantayan kay ining pagpapanaog sa warrant of arrest sa saning tatlo ka mga ginkasuhan. Ang isa una na nga nakapiyansa. Ang duwa way pagkapiyansa pero nagasungka sa bong sa kapulisan kag nagpabalo nga luyag nila mag-file sa motion para nga mabuhin-buhinan sang korte ang kadakoon sang piyansa bail ban nga gintalana para sila sa temporaryo nga kay luwayan. Pero ining papapanaog mga kaakson sang warrant of arrest para lamang ni sa mga ginakusahan ang taga Barangay Feles sa Bacolod wala pa diri labot ha. Ang iban ngaging kasuhan man abi nyo sa taga Barangay Felisa lang damo barangay dingin kasuhan man o damo sa mga opisyal o residente man sa barangay gin kasuhan man diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Ang hulaton kon bala may ara pasang dugang nga akusahan hindi dugang nga warrant of arrest. Amo inang balantayan. Abangan ang susunod na kabanata, sinuayhan ang pagaserbihan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Alas 10:19, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang sa balita nasyonal may nalilian ko diriyo. Bago lang. Sa balita nasyonal, ang pagbinuligay sa mga Filipino, agod pukanon, agod tunawon, polboson o kondulaon, ano man nga sahi sang tinaga nga pwede ta magamit sa COVID-19 para at least mahadlokan man sa blakunuhaw. Din ang mayo di man, pukanon,
tunawon, pulboson o kondulaon. Aring tunawon na. Tunaw kag pulbosa. Mas mayong dula Kaya kung tunawon mo siya, matunaw malang nasabas yung imo sa liquid bla. Kung pulboson mo sa pulbos malang sa may imo masagyapon sa nga pino. Pero kung dulaon, dula gisaya. Dili kita, dulaon. Kung paano dulaon ang COVID-19, amo nang importante subong. Pero importante manayan kag kinahanglanon gid bala subong ang pagbuligay sang pila ka mga nasyon. Importante di lamang Pilipinong buligay man tuod ang iban nga mga nasyon. Basta wala sang isyu, wala sang personal nga interes ang kada nasyon. Ang balita nga si Presidente Rodrigo Duterte kag si Russian President Vladimir Putin sa mga adlaw Marteso nagsugtanay nga ang Pilipinas kag Russia magabuligay. Daw mayo man pamatian agod awayon ang COVID-19. Pabakuron ang kooperasyon nagdungan ini makakson sa ika-45 katuig nga anibersaryo sang diplomatic relation katunga sang duha ka pungsod. Global kag regional vaccine landscape ginistoryahan man di. Ang Russia madunuman na ginabawgal man sila nga bakuna COVID-19 vaccine. Pati anyo ning Sputnik V. Na pelikula gani no. Kamaningalan sila sa nga vaccine niya. O pa ni makalapot sa Pilipinas. Kag base sa ulihi, makakuha man isang share ang Pilipinas. Kung mag-okay na rin ang makihan na rin ang ginatawag nga Sputnik V. Hindi ini malayo nga matabo. Bangod si Putin. Amo ning pinaka-idolo ni Duterte sa tanan nga presidente sa kalibutan. Kinmensyon niya gindi. Nasa nga idol ko na si Vladimir Putin, ang presidente sang Russia. Ginmuno man rin ni Duterte makakson, ginmuno yaman sa mga adlaw. Ang iya sa nga pag-imbitar kay Putin nga kung pwede, bisita man dis Pilipinas bla. Para makita mong Boracay. Para makita yang matutuod nga sitwasyon diri sa nga to sa nga pungsod Pero hambal ni Duterte magturutawhay na lang ang sitwasyon na. Russian leader nag-welcome man. Sa negonti daw nagsabat ni Putin nga, yes, pwede. Sige Alas 10:22. Action Radio Philippines Standard Time. Sige ba na kay buta na ba lang unang batch sa ato sa mga commercials para nga pagbalik naton mangin tayo yun na ang report sa ato sa mga action unit reporters. Action at Patrol ANP magabalik. Standby pagkatapos kailangan sa rin. This Okay, dari kita sa pagka-acknowledge sa ato sa nagkabaritor sa live stream. Sa konto malabutan lang medyo nabo-damo na sila sbong si Dory Hison, good evening Action na Marlon. Anna May, arama si Anna May Yabia. Okay, Yabia from Tagaytay. Okay, from Tagaytay. Kailang, sige-sige sulod Si Kelly Jelly, great sila ni Ma'am Vanessa M. Mayo, okay. Sir Noel Amar, Sir Alex Monteza, Michael John Sison, Bea Jonathan. Kali lang. Diyan na to. Isulod na bag-o. Okay. Kyle Pamilio, good evening, Axamar. Monina Cabigas, good evening, DJ, pa shout out, Sir Marlon. Ano ba yan? Regards ko.
sa Konsiday Kabataan dara sa DSB Negros Occidental sang Purok Istiwites Barangay Bagos Silang. Nixon Riluta Bernardo, good evening. Diding Alohamiento, mayong gabi. Milagros Cesar Alit, mayo good evening, watching. Yudi Torta de la Peña Barbecue, nag-upod naman kami ni Lola Turing sa iba sa nga program. Bernadette Lacson, Gamonitor man. Watching Paglaong Village, shout out Lacson family. Okay. Ida Salcedo, good evening. Right. Doris Sison, Eva Gradas, Baterna, mayong gabi. Monina Cabigas, sa family, Dakal-Dakal, Cabigas, Barbon, Dilantar, Bacordo, Labandero, Samson Sagario, kag iban pa. More powers ang inyong programs. Watching from Jeddah, Saudi Arabia, Almanar, District 4. Okay. Vanessa M. Mayo, my classmate ako nga si Maria Fe Genovea. Shout out to my CC, Mrs. Alvarez of Tangob. TY, God bless from Minnesota. Classmate anay, kamagali ni sister ko, Ma'am Vanessa. Sister ko na, kamagulangan na mo na si Maria Fe Genovea. Why man di siya? Araman sa si ibang nga rasyon. Okay, sige. Classmate anay, gali sila ni sister ko. Si Vanessa M. Mayo. Okay. Monina Cabigas, pa-shout out sa Marlon sa ako sa nga sisters ang Mandaluyong kag sa Pasay City. Din sila now sa programo Night Patrol. Okay. Yudi Torta de la Peña, palihog pag-greet sa family de la Peña sa Maranga Claro kag sa family Quezon sa Hacienda Santa Teresa, Pagkatud, Dinalbagan. Madabog salamat. Monet Gabuan Inlaw, good evening. Si Toto Georgian Hunsay, lapit na lang Friday pre. Balaan nagid kon Friday ba? Sige steady lang na sa teritoryo Toto Georgian Kay malabay lang ko na. Reynaldo Giroy, good evening sa Marlon. Bet Tumangan, okay. Watching live sa Mansilingan, good evening, Asamaron. God bless. Si Aria Yam, abala din ang sunog, fire out na to. Fire out na. Kaya nasa Bago City, Wematuro dako gina. Alex Montesa sa Marlon, may ipatamyaw lang ko nga mga tao nga nangin importante kag bahin sa ako sa kabuhi. Sila ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Kelly Jelly, Minnesota, Ma'am Lida Zamora, Yamagisi, sang Tokyo. Keep safe lang sila and God bless. Haraman si Micaela Kokyuba. Asa Malon din ang surog. Ginabo-damo naglabay nga fire truck dari sa may Lopez East. Okay, wala naman to sa problema. No? Wala naman sa problema to. Okay naman to. Aber din to, check na bedre sa message kaya na kung ito ang sunog kayo na. Okay. Talaga, check na na ya. Jadi ho. Okay. Sige. Dara sa may east portion na. Okay. Sa mga abya ni Alex Montesa, Waki DJ, Fire sa Phuket, Thailand, Go Wison, Elson, JR Albao, maraming salamat. Jiran Barela, okay, dari kita ho, ba ko damo pagid. Sige. Jiran Barela, watching from Villa Angela, greet ko lang asawa ko, Jessica Barela. Love Ekan Yedo, good evening sa Marlon, nga agin pangutod gidhaw kay grabe ka init. May infrastructure project ko nga ibutang da ang DPWH. Kag ang report kinabaton ko may permit man nga nakuha ang ina nga pagpangutod ko. Love Ekan Yedo, tani gin sapsapan lang nga gamay. Oo, managari kinagin muno ko bla, kung tanigin mo na disenyo bla nga hindi lang malabot sang sirang project ang puno sang kahoy kay pwede man lang niya magtubo sa babaw mo. Sige. Style Antonio Kadayday, may sunog sir sa circumferential. Okay, salamat kayo sa message. Okay naman to.
Asay ni Maniego, kaya amo sa nga patrol, ara sa bypass operation, tara sa may barangay Takuling, okay? Patamyaw naman kay Bing Maniego, Jam kag Justin, taga barangay 14, gapamatigid sila. Mary Jane Singson, evening. Bal ni Alex na mga kahoy lang ka agho ang ilagyan pangutod sa Old Airport, Sir Marlon, na isunod ning mga kahoy naman, panaad nga kahoy ka duldul. Gangi SJ, good evening sir, watching live from Geneva, Switzerland, keep safe. Teresita Hintolyaga Gonzales, watching live from Nabalian, Himamayla City. Arana si Guillermo Clarito, ari kami agbiyan ko mga sa gabang abiyan ko sa imo Boy Miguel Berliano kag Fred Madrid sa Mabini Coral, Barangay Thori, amuman sa pamilya sa Lodaris, Catigue, Estrevillo, Trinidad. Himong Gala, Nabor, Mugar, Rojo, kag Clarito, nagaupod lang sa imo sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Jocelyn Libon Dispoho, good evening. Eduardo Malihan, good evening sir, watching si View, Silay City. Elisa Arellano I Danio, good evening Action Marlon, watching live sa Barangay Takuling. Olivia Hulagting, good evening Action Marlon, monitor lang ko. Daddy, good evening, pa-shout out sa Hinovia and Rivera family, watching here sa Bacolod. Do, si Toto Prince, gabugtaw pa. Tulog na. Anak ko nga laki, gabugtaw pa, gabonitor man. Oh. Sap, wala sa payan, nga ginsapsapan tagid sa mga gabunan nga dragon sa Barangay Masupog. Ti, sap, fair, kamo sa sulod prisuhan. Oh. Elizer Likayan, good evening. Okay. Mary Faith Ingamin Danio, good evening Action Radio. Si Sisa Sausi, good evening Action Marlon. Arama si Mary Faith Ingamin Danio. Oh, pabaw di ba? Okay. Alfredo Rico Jr., bro, mayong gabi na. Salamat. Manik Manok, ang China awayon kapang agaw ang obra Action Malon Tagalakaluta ni Manik. Alfred Rico Jr., good evening. All right. Sige. Melvi Kabatingan Henovaya, good evening lang tao ko subong kaso si Kasata Melvi. Arama si Kasata Rodney, no? Henovaya, arada ga monitor. Okay. Si Alfredo Rico Jr. Approve. Manuel John Ong Gran Kapal. Okay. Lilia Tatun, monitor lang kami di Permi Action Radio, be safe. Okay. Hensley Cecil Alguna, Mumbai, good evening sir. Okay. Porte si Alfredo Rico Jr. ba? Damo si Jess ba? Thank you, ganda. Mary Faith Ingamin Danyo. Kelly Jelly. Okay. Alright. Si Iboy ni Agsamarlon, kamusta status ng Bacolod? Incoming Apur. Good evening, more power, watching her live sa Palinpinon, Dumaguete City, Negros Oriental. Araman sige man baton sang Negros Oriental, sakop sa Region 7, no? Obligado gid mag swab test pag-abot di. No? Kag quarantine kay sakop sa Region 7 ang Negros Oriental. Okay, hambal ni Alfredo Rico Jr. Good evening bro, Mark from Taguig, Metro Manila, monitor. Action El Rey signalan dia kon yara pa na bilin. Dabo pa? Faith James Lumawag Indico, good evening sa monitor diri sa Family Indico. Mary Faith Ingamin Danyo. Shout out please Action Marlon, watching live sa Singapore. Welcome gid ma'am. Okay. Si ambal ni Manik Manoko na ano si Action Marlon, miss ko lang sa nagapulo pa Hawaii lang. Basta next week mabalik man siya. May importante lang siya ginahikot tara. Hindi mapaiway. Hindi gid siya pwede pungkod. No. Balik sa next week. Good evening bro Mar from Taguig, Metro Manila, monitor ko di. Taga Manila gali si ako na. Faith James Lumawag Indico, pa shout out Action Marlon from Indico, from Family Indico, from Magazine DSB. Vanessa M. Mayo, OMG, tuod ka si Marlon. Send my regards to her, please. Vanessa M. Mayo. Pagulasak balong sister ko si Maria Fehe Novella. Faith James, okay, so good evening. Rafi Sapul, good evening, Action Marlon. Jerry Aziro,
Sige lang, Ma'am Vanessa, kay munuhon ko ginasya. Okay, balikan ta naman, dugay-dugay. Tamang serbisyo. Okay, all right. Pabalik sa Aksyon ay Patrol, alas 10:35 na Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Sa mga bago lamang nakabukas sa ilang sa ring radio, kaya naka-log-in sa ato sa ring live stream. Ginatamyaw ta ka mo sa nga maayong gabi kay manting iban bago pala nagkaabot sila sa ring puluyan mo. Nagahingagaw man kay hindi malabutan sa ginatawag nga curfew. 10:36 sa ilawang talumpatan tayo sige ng detalis ang report sa atos sa mga action unit reporters. Dili kita anay una mag-silo sa atos sa mga palamatinan sa Southern Negros na tipon nga report ni Action Percival Villamor. Action Night Patrol Field Reports. Action Force payong gabi sa report, please come in. Sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon Action Marlon no, ang syudad sang La Carlota, so sa gihapon nag-implement sang curfew sa sining gabi no, sa ginapasarman nga executive order sang aton nga pinalangga nga gobernador Eugenio Bong Lacson nga sa diin Action Marlon gina-function kag ginadaptar sang aton man nga syudad ang curfew nga alas 8 tubtob alas 4 sang aton. So sa gihapon ang aton kapulisan nagabantay sa gihapon sa boundary ukon sa pag checkpoint sa dalan sang nasambit nga lugar sa Barangay Araal no. So nag-interview kita kay ina sa kay Police Lieutenant Saldi no, Edgar Saldi nga sa diin Deputy Chief sa La Carlota nga nagabantay sa pumuluyo sa nagasulod kag nagagwa nga mga bisita no, kag ginadilian ugot gid nga dili mag bisita anay sa among barangay sa Barangay Araal siyudad sang La Carlota tungod sini sang nagpositibo nga 8 kabilog nga COVID-19. So ang aton nga kapulisan so gina-implement ang pagbantay no nga wala gid sang magakadto sa among area kaya samtang hindi pa klarado ang pagsulod sa COVID-19 sa among area. So ang aton nga pulis ara sa gihapon upod ang pila ka mga tanod sa barangay nga nagabantay man kag nagakilala sa ila residente. So ang aton nga pulis naga support gid sa pag-implement man sa atong pinalangga nga Mayor Honorable Dr. Rex Halandoon nga sa diin ining barangay sa Barangay Araal tubtob dito sa may sitio Gintubdan sa nasakpan sang barangay sang Araal wala sang makasulod dito nga mga pangayaw labi na gid sa mga nakaiping nga mga syudad kag mga banwa kag magpaliwaliwa sa among lugar. So ari pamatian naton ang porsyon sa tingog ni Deputy Chief Edgar Saldi tuhoy sa sitwasyon sang pumuluyo sang Barangay Araal. Ayaw no nga hindi taga-Araal ang ginalo na naton nga magsulod diri ang
residente lang sang Barangay Araal, wala kami kapasunod diri sang mga pangayong event na Kaluta kung hindi ka residente sang Barangay Araal, hindi ka diri makasunod sa amon nga control point. Sa mga bisita abil nga makadto sa Gintugdan, so wala gid hindi gid pwede kasunod sa wala bawal kita kay sa subong gid pa sira man gani ni mayor to mga booking advance dito sa Gintugdan gin cancel na tanan sa aton nga pavilion. So ang pastada sini sir mga pila ka days hasta magatapos bulan ni siya sir. Wala man kay ulat lang as per advice ang aton nga mayor kung saan o naton di full out. Pero siguro pagkagawa sang result depende sa result kung wala man sang may positive dito sa Nobitay City, posibilidad i-abriyo na nato ang aton nga checkpoint area. So regarding sinipagit sir sang executive order nga ginpasar ni Honorable Governor Atong Lacson sa pag-effective sang kagabi sang checkpoint alas 8 hasta alas 4 sang kagahon. Kamusta sir ang pag-monitor sang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel General Guadalupe sir? Regarding sa executive order nato no sa bagong sang curfew nga mag-start kita sang alas 8 sang gabi hasta alas 4 sang kagahon. Sa first night implementation kagabi may mga gamay manggit nga violator no nang kay nagano man daw before sang implementation mga 2 days nagarekorida ng kapulisan sang Kaluta regarding sa curfew. Do aware naman sila nga pagsugod kahapon may curfew na nga musugod alas 8 sang gabi. So ang last sir ang nga mga message sa 14 ka mga barangay regarding sini sa mga nagatuging nga COVID-19 sir. Parang aton lang apilar sa mga pumuloy nato sa Kaluta no. Kooperan lang kita. Observe na to ng aton nga health protocol gamit sang face mask, face shield kung hindi man lang importante magpamuyong lang kita sa aton nga balay kay amo lang ni aton nga mabulig sa aton nga gobyerno para nga mapahaganagan naton ang pag-spread sang virus. So mo to tingog ni Police Deputy Chief Edgar Saldi sa siyudad sang Kaluta so gayo isa sa pumuloy na maga-cooperar gid. Amo ini ang aton nga report nga nakuha diri sa aton area of responsibility ang inyo ka action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Action Percival Villamor. Damo-damo sa mga local government units akong mga LGUs naton diri sa Negros Occidental nga kada adlaw nagapalitik gid kung ano pagid ang measures nga i-implementar nila para nga napunggan man nilang sige-sige nga pagdamo sa aktibo nga kaso sang COVID-19. Ang sunod sa nga bago mga ka-aksyon ko di mayara sila sang Bago City Public Market. Di ang nila sa labing ulihing mando gin pagwa or pangabay na ang mga persona nga nagaedad so 15 anyos pa na po. O, check ko di bala ho. Kay, kakakibot lang kung kaysa ang mayor mo. Kung do dutay man to nagligad nga adlaw nga naggulpi lang damo na ha. So, isa to sa patihan nga ginabasol makakso na tong bulang. Ang bulang gintambungan sa madamo nga mga tao dito sa area sang Andulawan, Banwa sang Ilog, may araman sa area sa Surat sang Kabangkalan. Yang Bago City Macacson, 109 active cases. Sa Bago as of today, April 13, ang 109 na empleyado sa syudad, ang 41 local domestic cases, ang 8 mga returning overseas Filipinos mga kakson sa Bago City Plana.
Ang sunod sa San Carlos among pinaka problemado gid kinabudamo to sila number 1 sa subong sa pinakadamo nga COVID-19 active cases maka-action. Ila sa nga quarantine facilities, ila sa nga isolation facilities maka-action na matamat naman nga kakapuno. Ang area gani sa Mabukal, ang Mabukal quarantine facilities man sa gobyerno provincial mo. Sa mga matamat man nga nagakapuno mga ka-action. Ti sa mo sobra na 1,500 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Bugos ng Negros Occidental. Alas 10:44 na. Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon na Nelmar, balikan ta ang ato sa nga patrol. No, kay damo-damo sa mga balita nga igadulon sa ato sa nga patrol reporter ato na aksyon na Dale Salazar. Sa nga gabi mga kaksyon, mayara sila sa bypass operations nga respondihan sa area sa nga barangay Takuling sa dalan ang baligyanay mo. Sa dalan ng transaksyonan ay sila makakson na may duha ka mga persona nang nagkaladakpan. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari nang balik ka report ni Action Dale Salazar sa patrol. Action Dale, please come in. Action Mar, back-to-back ang mga drug bypass operations ang ginconduct ng Regional Drug Enforcement Unit o kung RDU 6 subong nga daw diri sa may syudad sang Bacolod. Kaina sang hapon mga alas 5 Action Mar may bypass operation nga ginconduct ng RDU dito sa bahin sang Purok or Jupiter Street, no, Henrietta Village, pinagising kang airport syudad sa Bacolod. Isa din ka persona na dakpan ng kay Samuel Talaman E. Antonio alias Junjun. 32 anyos, residente sa Purok 5, Barangay Magsungay, singkang airport syudad sa Bacolod. Markang isa ka construction worker, pagkakabig na street level individual o kon SLI. So, sa interview sa Action Radio kay Lieutenant Glenn Suliman, ang team leader sang RDEU 6 Action Mar, sining si Talaman, nakuhaan niya siya sang replika nga armas lathang puntulokon mo according kay Suliman. So, tutuod Action Mar, kag nakuhaan man sang wig Action Mar. Kurti ba? Nga in kaso, makatigayo ng transaksyon, tisok-soko niya ng wig para maglain naman ng sining itsura Action Mar. Kay sa subject si Samuel Talaman 32 sa 15,000 pesos, no, ang balor, no, sang bypass item nga na-recover. Pero nakuha ang siya sang 5 pagid nga dugang nga heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu Action Mar nga nagabalor sang kabugusan nga 204,000 pesos. Ini siya ang una nga drug bypass operation sang RDU 6 kay nasang hapon mga alas 4:15 sa may barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Samtang subong nga gabi sa flash report natin earlier, duwa diri ka mga persona ang nadakpan Action Mar, pero isa pa gid lamang ang pwedeng hingadlan or pwede malawag sa kahanginan ang ngalan bangod may gina-follow up pa ang kapulisan sining ikaduwa, no, nga nadakpan sa suspect. Pero ang subject sining drug bypass operation sa may First Road, Panteveres Subdivision, Barangay Takuling. Amo na siya maging kay Jim Estacio Inavales, 30 anyos, residente sang barangay San Dionisio Subdivision, Barangay Grenada, syudad sa Bacolod, isaman ka street level individual. Pag may isa pa siya kalalaki Action Mar o kung upod, no, nga nadakpan man, isa ka 33 anyos pero hindi pa pwede hingadlan. Bangod na pa tayo pang follow-up operation sang kapulisan. Sa naman siyang tanaw, isa ka bypass item worth 20,000 pesos ang na-recover una sa otoridad, and then nakuha ani ni si Jim sang additional nga 8 tanan ka sachet sang suspected shabu kag sa pag-computer sang ato sining operatiba nagadangat Action Mar sa 272,000 ang bili daw sang suspected shabu nga ila sining na-recover sining kay Jim. Actually, Action Mar, ang ikaduwa nga lalaki nga wala pa ginhingadan sa otoridad. Wala siya nakuhaan sa suspected shabu pero may mga kwarta lang. Ang matang hambal ni Lieutenant Glenn Suliman, ang team leader, nga i-hold lang anay nga sining ngalan na subject pa sa
validation sa source ng sining mga illegal nga droga nga nakuha Action Mar. Ang mga motor nga sining ginasakyan nga ginusa sa transaksyon rehistrado Action Mar may mga dokumento pero ang isa ginapanagyahan diri sang iyang mama kagang isa ginapanagyahan sining ugangan pero kompleto ang ila sini nga mga dokumento. Makawig sila nga mga street level individual o kon SLI Action Mar. So far sa duwa ka bypass operation 200 plus ang unang nga bypass singang airport kag sa barangay Takuling 272 no malapit tunga sa milyon ang duwa ka separado nga drug bypass operations ang RDEU 6 diri sa may siyudad sang Bacolod. Sa pagresponde sa patrol dito sa area sang siyudad sang Bago sa Fire Call Action Mar, isa dito kabalay ang totally destroyed or natupok gid tang kalayo bagod himo ini sa light materials no. Ang balay ang ginapanagyahan sang pamilya Gutierrez Action Mar wala sang tawo sang natabuining sunog dito sa may Purok Kabatuhan barangay Tabunan siyudad sang Bago Action Mara. Ginapahayag diri ni Nena Gutierrez siya ini ang utod Action Mar sa nagapanigya sang balay kay wala sa tawo sa natabo ining sunog. Kag sunod siya ti ang sining mga hinablos tuwa kabilog nga magutod nga lalaki bangod wala sila sang suga nautdan kag ang napabay-an nga kandila amo ni siya ang ginalantaw no nga nangin kabangdanan sining sunog nga nagluntad sa may Purok Kabatuhan barangay Tabunan siyudad sang Bago. Pero good thing na Action Mar bangod wala sang may napasamaran sa amo nga sunog. Alawating nga natin nga ma-play ang tingog no sang isa sa mga gin-interview naton kaina dira sa may area sang barangay Tabunan siyudad sang Bago. Puno sila lang balay. Ganing kay ang magulang ko no nagpuli ang kandila sumay amon kasi ko dalon to kay sila suga. Ginbayaan manilang ilang nga balay. Ang kandila ara lang. Noong tawo sa duwa ka magutod? Wala, naglakat sila gibayaan ang kandila. Ano kagina sinong tawo? Sila nga duwa. Paikit lang na. Magutod lang kita nga. Sila ida. Sila nga si hukuman. Asuma mo ang portion gid lamang no sa palayag ni Nena Gutierrez ang himata man sining kaya ang amay sining duha ka magutod nga lalaki nga minor de edad maging kantuan tapos ang ila sining iloy ara sa abroad Action Bar so sila ning nabilin sila sining balay kag nautdan sila sang kuryente kag motokan dila gina sa kag napabayan nga mo ang gintunaan sang sunog no dira sa may barangay Tabunan siyudad sang Bago. I-mention to lang sa bayan sa Police Station number 10, nagpasalamat diri si Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 10, matapos Action Mar nga mayara sang pamilya na Las 10:52 na wadang korosang battery si Axon Dale Salazar. Arasa Axon Dale? May pamilya Villasan Action Mar sa may area sa Police Station number 10 ay nag-donate sang 500 square meters nga propiedad. Amo ni siya ang patukuran sang Bago no nga Police Station number 10 according kay Police Captain Armelin Vargas Action Mar. So kay na nagpermahanay na sang deed of donation kay lubos na bilang pagpasalamat sang hepe sa Police Station number 10. Bangod masunod gid bala no ang standard nga talatapan sang isa ka police station. Mga update abitang natipon sang patrol subong nga Martes sang gabi ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action! Night Patrol! Field Reports! Salamat Axon Dale sa plastar nga balita. Duha ka sunod-sunod nga mga buy-bust operations. May duha man ka mga sunog nga nagluntad subong. Una dito sa area sang Bago City. Ikaduha diri sa area sang sunod sa Bacolod pero di man tanto dalagko kag wagid man naggalawig dyan. Siguro ti sa pagbinuligay man sang mga ka-aksyon naton para nga hindi maggalapta ang kalayo. Delikado gid subong kay grabe ka init gid sang tiyempo, grabe ka init sang panahon kon aga no kag hapon bisan maghapon mga ka-aksyon delikado gid.
sa mga lugar bla nga mayara sang hilamon. Parang hilamon amuning dali nga tuhawan sang klayo mo. Ini mga tama gid bla ka laya na gid nga hilamon. Tibod ka lang og isa gulpi lang karab-karab. Isa ina sang dali dakpon. Tama ka init bla sang singkal sang adlaw. Aso dason gulpi lang magkalayo. Pero una gina klayo ya, antes sang aso. Alas 10:24 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kabay pang mangin mataway lang ang ato sa nga kagabihon. Samtang nagadalaw mga kaaksyon, way na kabay nga way na sandalalo panton kag dalagko nga mga insidente nga mga kilibot. Sa oras nga alas 10:54, may mga nagpalakas pa diri sa ato sa mga mensahe. Sa kay Robert Roma, good evening Hambalya, araman si Milail Oligo. Hambalya, good evening Aksyon na Marlon, live, gamonitor, Milail Oligo. Si Rods Monte Alto Pansoy, good evening Aksyon Marlon. Si Lida Zamora Yamagisi, good evening Aksyon Radio Bacolod. Si Edeline Labrador, Claridad, bayang gabi Aksyon na Marlon, permigid ka pa urok-urok si Papa ko. Ang si Edmundo Claridad sang Tabunan, Bago City. Salamat. Alfredo Rico Jr. Hello? Hey? Oh. Lida Zamora Yamagizi. Good evening from Tokyo, Japan. Si Manik Manok, Amal Yakson Marlon, mangkot lang ko, taga diin gid si Action Percival Villamor. Wala gid siya makita in person sa La Carlota, idol taman eh. Oh, basi may ginlaktan lang guro ah. Sumot lang kung diin gid La Carlota na siguro si Action Pers. Si Teresita Orita Kahuraw, good evening Action na Marlon. Oy, si Ramil Himutea. Amalia Family Himutea, gamonitor kami. Okay. Don't let me spend another day alone. Amalia Family Himutea, gamonitor kami sa Barangay Subag. Amalia Alfredo Rico Jr. Aksamarlo, good evening. Panamyaw lang sa Pontevedra sa family Rico. Araman si Jolly Lavado, good evening, Action Radio, God bless. Rosemary Yanson Hongko, good evening, Action Marlon, listening from Barangay Takuling. Okay, naubos-ubos na gid. Agi sa ding ambahanon ni Julio Iglesias, hey. Temporary naman nga magatakop ini nga palatunturan, Action Night Patrol magabalik ini buwas. Salamat taran. Nga mga nagpartisipar sa ato sa nga palatunturan, sa ato sa nga mga Action Unit Reporters. Sa News Center, Action ang Defensor. Sa patrol nato Action Dale Salazar, Action Tahom. Dari sa bayan sang Technical Control, nangin katuwang nato Action Nelmar Madera, Action Elway Dutilius. Ako naman, Action Marlon Henobaya. Nagabilin sa Sweet Dreams. Mayong gabi, mayo lang sa ring pagtulog. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! TTX 500! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting